barkado, may matagaan kagid. Basta itutok lang halin sa aga hasta maggabi ang imo nga radyo sa K5 News FM Iloilo 88.7. Ang kampiyon nga istasyon. Number 1 kita sa Iloilo. K5 dakop ka, Ilonggo mo promo. D3 Bio ang suplemento ko. Kakas ang upo kag sip-on, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. BTX 500 ang health mo protektado. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:03. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM,
championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast. Domingong adlaw, Abril 6, tuig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tag sa ka-FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Sa gyapon sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyong mga tagbalita, ini si K5, Sunny Sarabia Punay. Kagako naman si ka-K5, Alira Alvarado Apit. Sa mga pangulong dinalan, ginadulong sa kalwan sang D3 Bio. Nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Para sa mga nagabalik-balik ang hilanat o bukag sipon, magtumar sang D3 Bio sang Klinika de Alternativo Medicina. Natural nga antiviral kag antibacterial. Gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio. Sa nagapanguna nga balita lokal, probinsya sang Iloilo, halos 100% na nga drug-free. Pila ka mabarangay, may yara pa sang presensya sang droga kag drugista suno kay Governor Defensor. Governor Defensor lantawon kung kinahanglan pa nga magdeklarar sang outbreak sang dengue sa probinsya sang Iloilo. Sa pihakabahin, hoblas nga lalaki nagsaka sa overpass sa bahin sang city proper. Paggamit sang kaugalingon nga istorya nangin inspirasyon sang Ilonggo Film Director agud dag-on ang dalagkuan nga award sa Montañosa Film Festival 2025. Sa balita nasyonal, posible nga pagbalik sang Pilipinas sa ICC, welcome sa International Tribunal. NBI natala na nga magpadulong sa Myanmar, subong nga adlaw agud magbulig sa pagtumod sa mga na-recover nga bangkay sa quake site. Sa ato naman balita international, NATO wala sa nakitaan nga problema sa pagdugang ni Trump sa taripa sa mga pungsod. Sa balitang sports, CJ Perez ginpangunahan ang kadalagan sang San Miguel Beerman. Kag sa aton balita sa patag sa entertainment, aktor nga si Russell Brand magapatubang sa pila ka mga kaso nga pagpanghimulos sa United Kingdom. Amay ito ba ang aton mga headlines sa aton nagapanguna kag nagabaga nga mga balita. Mga balita nga una ninyo mabatian sa K5 News FM Iloilo, apang sa pamapantalaan buwas pa mabasahan. Philippine Standard Time, alas 6:08. Kagkaroon sa detalye na sa aton mga balita. Balitang lokal. Ang masunod nga mga balita lokal nga inyo mabatian igadulong sa kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix with ang palaya, chia seeds and the sugarcane extract powder. Para sa may mga diabetes o kunyara na sa bibis ang pagka-diabetiko, nga bawal na mag-inom sa kape nga puro lang kalamay, hindi magkabalaka, pwede gihapon makapangapi. Klinika DTX Coffee Mix, ang pinaka-healthy nga kape. Nakapangapi ka na, naka-detox ka pa.
Sa detalye na sa mga balita lokal, halos malapit na nga madeklarar nga 100% nga drug-free ang probinsya sang Iloilo bangod sang pagbuligay sang mga pulis, lokal nga panguluhan kag sang komunidad agud nga matapna ang illegal nga druga. Suno kay Governor Arthur Defensor Jr., padayon nga ginaaway sang probinsya ang problema batok sa illegal nga druga kag minipayon ini bangod nga makita niya ang epektibo ang kampanya sang kapulisan bangod sang minilyon nga drug confiscation nga nagakahulugan nga mabalabagan ang paglaptas ng illegal nga druga sa probinsya. Dugang pa sang gobernador, mayara pa sa mga barangay nga may presensya sang druga kag mga drugista apang ginatinghuan sa probinsya nga ini ang maubos. Angot diri ginpayag si sang gobernador nga pinaagi naman sa pagtinghuha subong ang nakafocus sa pagbalabag sa mga posible alagyan sang druga. Lakip na ang mga puerto sa Iloilo, magluwas pa sa ginahimo nga pagpangdakop sang mga pulis. Sa dugang nga balitang lokal, gin-reiterate ni Iloilo Governor Arthur Defensor ang Executive Order 20 angot sa minimum health standards agud nga manginhilway sa pamahog nga dala sang tuman nga init sang tiyempo. Suno sa gobernador, ang hazardous heat index ang mahimo nga makatugas sang nagkalain-lain nga negative effects sa ikaayong lawas sang isa ka tawo, ilabi pa kung madugay nga exposed sa init o kung hindi malikawan nga outdoor activities. Dugang pa sang gobernador, lakip sa mga dapat nga halungan sa amo nga panahon, amo ang mga tawo nga may mga comorbidity nga makabig nga amo ang pinaka-vulnerable nga sector sa tuman nga init nga panahon. Angot diri, amat-amat na nga nagahatag ang Iloilo Provincial Government sa mga kabarangayan kag mga kabanwahanan sa probinsya sang Iloilo nga magtukod sang pasilidad nga equipped sang air conditioner agod nga may kadtuan ilabi na ang mga comorbidity agod nga hindi matamaan sa tuman ka init nga panahon. Philippine Standard Time, alas 6:11. Sa dugang paginaton nga balita lokal, pagasapulo ni Governor Arthur Defensor Jr., ang Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o kung PDRRMO, kung bala kinahanglan pa nga madeklarar sang dengue outbreak sa probinsya sang Iloilo. Sunod sa gobernador nga makuha ini sang update sa council angot sa amo nga plano nga nauna na nga naistoryahan bagod sa nakita nga pagsakas ang kaso sang nasamit nga balatian sa probinsya sang Iloilo. Dugang pa sang gobernador, kinahanglan nga maghatag sang rekomendasyon ang DRRM Council agud nga matigayon nga madeklarar ang outbreak kag state of calamity kung kinahanglanon. Angot diri ginpayag sang Iloilo Provincial Health Office o kun IPHO nga nakitaan na sang pagdubo ang narecord nga kaso sang dengue sa probinsya sang Iloilo kung saan nagdubo na ang narecord nga 2-week growth rate sa probinsya. Madumduman nga base sa data gikan sa among nga opisina, yara na sa 1,223 ang kabugusan nga kaso sang dengue sa probinsya kag 7 na ang mga napatay. Sa dugang nga balitang lokal, natala na nga ipa-autopsy subong nga adlaw ang bangkay sang 43 anyos nga lalaki nga nasapuan sa Zone 9, Barangay Kalumpang Molo alas 8 sang gabi, Abril 5, 2025. Ginkilala ang biktima nga si alias Joseph, kag ang suspect naman na mo si alias Michael, 32 anyos, kag Lunsay residente sang nasambit nga lugar. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Amore Reforma, 47 anyos, magulang sang biktima, ginpahayag sini nga porsigido ang ila pamilya nga magpasaka sang kaso nga nakahunong sa subong sa Iloilo City Police Station 4. Suno pa kay Reforma nga antes pa napahibalo nga nasapuan ang iya utod, may nabatian na ini nga komosyon apang wala ginsapak ni Amor bangod na sanay na ini nga may nagabaisay sagwa sang ila balay. Sandig naman sa inisyal nga investigasyon sang ICPS 4, ginkomprontar sang suspect ang biktima kag ginbuno. Apang suno naman kay Amor nga posible ginlampusan sang pala sa ulo ang iya manghod, rason nga ila ini ipa-autopsy. Ang masunod naman nga mga balita lokal nga inyong mabatian, igadulong sa kalwan sang Mighty C. Alkaline-based nga vitamin C. Wala sang hapdi sa tiyan, gadi pwede gid magtumarbisan wala sang kinanaan. Mighty C, labi nga ginpabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig sa aton nga heart health, agud makaliko kita sa stroke kag heart attack. Nagapahamis pa sang kutis, gani bisan may edad na, hubin gihapon ang itsura.
Sa dugang paginaton nga balita lokal, napuhag ang mga pumuluyo sa overpass malapit sa isa ka bulutuan sa General Luna City proper. Sinigid lamang aga matapos nga makitaan ang isa ka lalaki nga hublas nga nagsaka sa atop sini sang kainas nga aga. Sandig sa interview sang K5 News FM Iloilo kay SFO2 Leon de Holieza, nagpangayo sang sigarilyo ang lalaki kag suno pa sa biktima, nagutom siya kag nagsaka ini sa ibabaw sang overpass. Luyag naman kung tani sinigilin nga manaog apang nabudlayan na ini, rason nga nagpabili na lamang ini sa ibabaw sang overpass. Naibroan nga samtang gina-rescue sang gidabanta 40 anyos nga biktima, nakitaan sang gamay nga pag-igrab sang kuryente sa area, apang maswerte naman nga wala sang may nakuryente nga katapos sang Bureau of Fire Protection o kon BFP. Sa bulig naman sang mga bumbero kag iban pa nga mga otoridad, natigay nga ma-rescue ang nasambit nga lalaki. Sa dugang nga balitang lokal, nagpalabot sang reklamo sa talatapan sang K5 News FM Iloilo si alias Christine nga isa ka tenant sa Iloilo Fishing Port, may kang tanan sa ginpahayag arogante nga pamatasan sang nagadumalas sa nasambitan nga lugar. Suno kay Christine, ginpasarado ang iya pwesto bangod 2-3 ka adlaw nga na-delay ini sang pagbayad. Sang ila liwat ginbisita ang baligyaan, nahimos na ang mga lamesa nga wala sila ginpahibalo. Nahibaloan nga na-settle naman ang issue sa tunga ni Christine, kag sa tagdumala may kaangtanan sa ginpasarado nga pwesto sini. Apang hindi lamang sini maagwantahan ang pagkaarogante sang nasambitan nga persona. Sa karon, tinguhaan naman nga kuhaon sang istasyon ang bahin sang Iloilo Fishing Port, may kaangtanan sa alegasyon nga ginahaboy sa ila. Alas 6:16 ang aton oras, Philippine Standard Time. Ang masunod naman nga mga balita nga inyo mabatian ni gadulong sa kaluwan sang Klinika DTX 500. Ang Palay Leaves with the sugarcane extract para sa may mga diabetes, sa mga hindi makatulog sa tiyon sang kagabihon para nga mangin mahamook ang katulugon, mag Klinika DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabulig ini para makalikaw kita sa madamo lang ang mga balatian, ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Sa dugang paginaton nga balita lokal, hindi bag-o nga kamera o kung bag-o nga mga gamit, kundi kaugalingon nga istorya ang nagduso sa duha ka mga talentadong Ilonggo film director nga si Daniel de la Cruz kag Ilongga film script writer nga si Patricia Ibardulaza. Agud nga dag-on ang 3 kadalagkuan nga mga awards nga sa prestihiyoso nga Montañusa Film Festival 2025 nga ginhiwat sang Marso 30 sa Baguio City. Sa interview kanday de la Cruz kag Ibardulaza sa Kampiyon Talk Show kaupod kay K5 Alex Escalante, ilagin paahayag nga sila lamang Ilonggo filmmakers ang nakasulod sa Montañusa Film Festival finalist kag mandinalag-on nga nakuha ang Gold Award para sa Pilik Ubing Gold Award Gold Award man sa mobile film category kag ang Montañusa Film Festival 2025 Film Festival kuna Best Festival Film. Malipayon gid sila nga ila na representar ang probinsya sang Iloilo sa ila pelikula nga Ang Gadya sang Suba o kun ang The Tale of the River Monster kag nadala ang kadalagan sa Ilonggo community. Panogyan ni De La Cruz kag Ibardulaza sa mga young filmmakers nga hindi magkahuya ang kunon ang tagsa ka unique voice kag kaugalingon nga istorya bangod inyo ini nga istorya bilang filmmakers. Sa ulihi nga balitang lokal, nag-enjoy ang mga kabataan kag katigulangan sa pahampang sang K5 Kalingawan sa kalsada sa barangay Monica Blumentritt, City proper alas 3:20 sang hapon, subong nga adlaw. Apisar nga mainit, game na game sila nga naghampang sang hep hep hooray. May paraffle man sang mga radyo, papremyo sang kape nga DTX Coffee Mix kag Mighty C ang alkaline nga vitamin C nga produkto ni Doc Ramil Uy. Bantayan mga ka K5 kung ano naman nga barangay ang amon masunod nga bisitahon. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:19. Balitang National. Balitang National. Sa ilo naman kita sa detalye na sa ato nagapangunang Balita National. Ginadulong sa kaluwan sang Klinika DTX Beauty Soap para sa mga luyag magputi kag maghamis ang kutis.
Magklinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabulig ini para makalikaw kita sa mga baratian sa panit, kasubong sang buni, kati-kati, punggod kag iban pa. Klinika DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa. Sa detalye na sa mga balita nasyonal, ginaabi-abi sang International Criminal Court o ICC kung mahimo nga magdesisyon ang Pilipinas nga liwat nga magbalik sa International Tribunal. Suno kay ICC spokesperson Dr. Fadi El Abdallah na ang tanan nga mga pungsod nga luyag mangin kabahin sang ICC ang batunon sang korte bangod buot silingon sini nga mas badamo pa sang pungsod ang luyag nga magpedalom sa gahom sang nasambit nga hukmanan. Dugang pasining ang impunity o kon wala paghatag sang sidot sa dalako nga mga personalidad ang makahimo sang dako nga krimen sa bugos nga kalibutan. Ginakabig man sini nga isa ka global challenge ang impunity kag madamo sang pagpanghangkat agud mabatuan ini kag isa sa mahimo nga solusyon diri amo ang pagbulig sang tanan nga mga pungsod sa kalibutan kasubong sang Pilipinas. Sa dugang nga balitang nasyonal, suportado sang House of Representatives ang plano nga pagbakal sang gobyerno sang 20 ka bag-o nga F-16 fighter jets sa Estados Unidos nga importante nga bahin sang modernization program sang Armed Forces of the Philippines agud mas pabaskugon ang depensa sang pungsod. Suno kay House Assistant Majority Leader kag tingog Party List Representative Jude Asedre, sa kadugayon na sa modernization plan sang Armed Forces of the Philippines, hindi na bag-o ang plano nga pagbakal sang bag-o nga fighter jets nga may katuyuan nga mas pabaskugon ang depensa sa teritoryo sang pungsod kag atubangon ang mga pagpamahog sa seguridad. Sa damlag lang, ginaprobahan sang US State Department ang pagbaligya sang 20 ka F-16 fighter jets sa Pilipinas nga ginabanta nagabalor $5.58 billion. Ang masunod naman nga mga balita nga inyong mabatian igadulong sa kalwan sang Klinika DioFresh Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, hindi magkalipat, magamit sang Klinika DioFresh Dio Roll-On para priska ang pamatyagan sa bilog nga adlaw. Naghatag ini sang 48 oras nga proteksyon kontra sa bahong balhas. Klinika DioFresh, the natural Dio Roll-On. Nagapadayon ang operasyon sang Pilipinas o kon sang Philippine Interagency Humanitarian Contingent sa Myanmar bilang sabat sa magnitude 7.7 nga linog sa nakaligad nga Marso 28. Yara sa Myanmar ang 89 ka mga miyembro sang team humalin pa sang Abril 1. Nagapatigay naman ang mainis ang search and rescue sa Jade City Hotel. Kaupod ang mga team halin sa Myanmar, Vietnam kag Indonesia. Suno kay Contingent Commander Lieutenant Colonel Erwin Diploma, aktibo man nga naghatag sang libre nga konsultasyon kag bulong ang PMAT Type 1 Fixed Field Hospital nga nagumpisa sa Abril 4. Padayon naman ang retrieval effort sa mga naguba nga bahin sang Jade City Hotel. Ang kabugusan naman nga miyembro sang PIAHC ang yarana sa maayo nga kahimtangan. Sa ulihing nga balitang nasyonal, nagapadayon sa gihapon ang pagpangita sa 4 ka mga Pinoy nga missing sang 9 na kaadlaw humalin sang nagluntad ang 7.7 magnitude nga linog sa Myanmar. Angot diri suno sa embahada sang Pilipinas sa Yangon, Myanmar, natala na nga mag-abot subong nga adlaw sang Domingo ang team gikan sa Disaster Victim Identification Division sang National Bureau of Investigation sa Mandalay kung sa diin narumpag ang Sky Villa Condominium nga ginpuy-an sang 4 ka Pinoy nga ginareport nga nadula. Target sang grupo diri nga makolekta ang tissue sample sa mga wala pa natumod nga bangkay nga na-recover sa nasambitan nga building. Amuman nga kolektahon sang nasambitan nga division ang samples gikan sa miyembro sang pamilya sa mga na-missing nga Pinoy agud makumpirmar ang mga ini. Balita International. Sa detalye naman banwa sa aton balita international, ginadulong sa kalwan sa Extend the Food Supplement for Men with Maka and Clavo Huasca. Para sa mga pirmilang ginakapoy, madali lang kapuyon, sa mga maluyan ang tuhod, mag-extend the food supplement for men, nagapaayos ang sirkulasyon sa aton dugo, kag nagapataas ang libido, ganit nagapaayo man sang performance. Extend the food supplement for men.
Wala sa nakita ang North Atlantic Treaty Organization o NATO nga paglapas sa ginahimo nga pagdugang sa taripa ni US President Donald Trump sa madamo nga mga pungsod. Suno kay NATO Secretary General Mark Rutte nga hindi paglapas sa Transatlantic Alliance Treaty ang pagpatuman ni Trump kung sa diin apektado ang pila ka mga European countries. Dugang sini nga hindi siya magpahilabot sa anuman nga sugilanon may kauntanan sa taripa kung sa diin mahimo nga madamo nga pungsod ang maapektuhan. Madumduman nga madamo nga mga European countries ang kaupod man sa ginpasakaan sa taripa ni Trump. Sa ulihi nga balitang internasyonal, nagtaliwa na si Archbishop Theodore McCarrick sang Washington sa edad nga 94. Ini ang ginkumpirmar sang talo sa iya nga si Cardinal Robert McElroy. Ginapahayag naman nga bangod sa edad kag ikaayong lawas ang kabangdanan sang pagtaliwan sini. Ang anay arsobispo sang Washington ang nagbuya sa College of Cardinals sang tuig 2018 bangod sa aligasyon nga pagpang-abuso sang mga minor de edad. Sa tuig 2019 naman, ginpahalin ini sa pagkapare sang Vatican matapos mapamatud-an nga guilty sa nasambitan nga kaso. Balitang Sports. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sa atulaga panguna nga balita sa patag sang hinampang, ginadulong naman sa kalwan sang klinika Spur Biotics with 80 billion CFU sang good bacteria o probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, magklinika Spur Biotics, nagabulig gini tinlo sa aton tiyan kag kolon, agud makalikaw kita sa mga balatian ilabi na ang colon cancer. Klinika Spur Biotics, the fortified probiotics. Ginpangunahan ni veteran guard nga si CJ Perez ang kadalagan sang San Miguel Bermen batok sa Inlex Road Warriors sa score nga 98 batok sa 89 nga may siyam ka mapuntos nga abansi sa bag-o bukas nga PBA Season 49 All Filipino Cup 2025. Nakalista si Perez ang 30 or 28 puntos, 4 ka rebounds kag 4 ka assist kag suportahan naman ni Juami Chungson nga nakalista sang 18 puntos. Wala naman na puslan ang 18 puntos kag 9 ka rebounds ni GB Bahio kag 12 puntos ni Robert Bolick agud nga dalon sa kadalagan ang Warriors. Sa karon mayara na sang record ang Bermen nga 1-0 win-loss record. Ang Inlex naman ang may 1-0 win-loss record subong nga Philippine Basketball Association Season 49 All Filipino Cup Conference. Balitang Entertainment. Sa balitang entertainment, nagapangatubang sang kaso nga pagpanghimulos, indecent assault kag sexual assault ang aktor nga si Russell Brand sa United Kingdom. Ang nasambitan nga kaso ang may kaangtanan sa 4 nga nagkalain-lain nga babayi humalin sang tuig 1999 tubtob 2005. Ginpanginwala naman sang 49 anyos nga aktor ang aligasyon kung sa diin gintawag sini ang insidente nga pinakamasakit nga hitabo sa iya. Ginapahayag sini nga ang iya pakigrelasyon ang luyag man sang mga babayi. Ginmandoan naman ang aktor nga magtambong sa Westminster Magistrate Court sa Mayo 2. Samtang sa ato naman pinakamaayo nga balita. Sa Marcos 12:31 nagasiling, ang madason nga labing importante nga sugo amo ini. Higugmaon mo ang imo isig katawo pareho sa paghigugma mo sa imo kaugalingon. Philippine Standard Time, alas 6:28. Kagamay ito ba mga kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bayo Evening Newscast. Mayong gabi sa aton mga live viewers, especially kay Ryan Alvarado sang Singapore, Apin family sang Sara kag Calfoforo family sang Leon. Mga ka-K5 sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide pinaagi sa aton official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7 digital. Bantayan ang mga programa sa K5 News FM Iloilo sa gabi, alas 7, tabto alas 9,
Ang palatuntunan Fonpal upod kay K5 Troy Tisoy. Alas 9:30, tubtob alas 12 ang palatuntunan K5 Nightwatch upod kay K5 Kim Kaluyo. Kagining gabayan sa aton mga pagbalita buhay lugman nga ginadulong ni K5 Ray Espiha Omalay nga palanggagid ang mga tagapututan. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang K5 News Center. Sa gihapon kami ang inyong mga tagbalita, ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kagako naman si K5 Alira Alvarado Apin. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa